Jerry Treñas nagpatawag sang emergency meeting kaupod ang COVID-19 team kag business sector. Nagpatawag sang emergency meeting si Mayor Jerry Treñas kaupod ang COVID-19 team, business sector kag DSWD Region 6. Gintalakay ang posible pagbutang sang syudad sa enhanced community quarantine. Indi pabor ang alkalde, bangod kon ECQ, madamo naman ang mawad-an sang palangabuhian. Nag-meet ko po sa mga negosyante because I wanted to get their sentiments. And ang mga negosyante ito mapagwa man sang ila appeal, no? We all know that business is hurting. The ECQ will mean wala sang public transport, wala ubra tanan nga driver sa jeep, sa taxi. It will also mean all the non-essential businesses will be closed. Total lockdown eh. Ang bilhin na lang ang drugstore, ang food establishments, ang grocery. Base sa pinakaulihing report sang Department of Health, moderate risk ang COVID-19 situation sa syudad. Sa listahan sang COVID-19 team, nagapanubo ang COVID-19 cases sa Iloilo City. Halin sa 3,135 cases sang Hunyo, yara na sa 1,157 ang COVID cases. Halin Hulyo 1, tubtob 12 sininga tuig. 73.58% sa mga COVID cases ang local transmission. Well, compared to July, kapanaog ang aton cases, it is only unfortunate nga ang mga ospital ta saka ang iyang occupancy because hindi man lang taga-syudad ang nagasulod sa aton mga ospital. Subong nga hapon nag-apila na ang lokal nga panguluhan sa Interagency Task Force. Pati business sector ang nagpadalaman sang sulat sa IATF na nagapamalabag sa pagpaidalom sang syudad sa ECQ. Bisan ng Department of Social Welfare and Development Office Region 6, aminado, hindi nila masarangan ang paghatag sang food packs sa kapin 150,000 ka pamilya kada semana. Idugang padiri ang linibo man ka mga food pack para sa probinsya sang Iloilo nga posible man ipaidalom sa ECQ. Nagapati ang nagkalain-lain nga sektor, hindi hugot nga quarantine status ang kinahanglan sang syudad. Ang istrikto nga pagpatuman kag pagsunod sa minimum health protocol ang kinahanglan. Sa sini nga paagi, mabalanse ang pagpanubo sang COVID-19 cases samtang padayon man ang pagbangon sang business sector. Ini ang matigayon pinaagi sa pagbinuligay sang tanan nga sektor. Jennifer Garcia Hernandez para sa Level Up Patrol. Mayor Jerry Treñas nagahinyo sang kooperasyon sa mga pumuluyo sa syudad nga strikto magsunod sa mga pagsulundan ilabi na sa pagpatuman sang health protocol. Nagahinyo sang mabaskog nga kooperasyon si Mayor Jerry Treñas sa mga pumuluyo sa syudad sang Iloilo nga strikto magsunod sa mga pagsulundan kag pagpatuman sang health protocol. Ini kasunod sa pagdeklara sang National Interagency Task Force nga posible ipaidalom ang syudad sa enhanced community quarantine status. Suno sa alkalde, isa sa rason kung nga nagataas ang kaso sang COVID-19 sa syudad, bangod nagadamo man ang infection sang virus sa tagsa kapamilya. Madamo gid bala subong ang infection sa families, no? And ginambal kay nasa akon ang may isa kita ka 107 years old nga infected pero thankfully asymptomatic man siya, unvaccinated but asymptomatic. Nagapanawagan ang alkalde sa mga pumuluyo sa syudad, ilabi na sa mga nagatrabaho sa gwasang ila Panimalay. So ang aton yang panawagan gid ang mga nagaobra bala pareha sa aton nga gaobra kita sa sagwa. Let us always assume nga may ara kita close contact. So that pag abot ta sa balay, we take care of ourselves. We do not mingle with the family members. Right away, we should take off our clothes, take a shower, and then even if we have to stay with our families, hindi kita magagad palapit gid sa ila because we are all working, no? And the possibility of infection is always there. May abiso naman ang alkalde sa mga nagabatsyag sang sintoma kaangay na lang sang pagpalanakit sang lawas kag trangkaso nga gilayon magpadulong sa Jubilee Hall agud makapaswab test. Kung nagabatsyag ka nga daw may trangkaso ka, gasakit ulo mo, planakit lawas mo, assume nga COVID na.
kadto sa Jubilee Hall kag mapa-swab. Because that's the only way we can control the infection. Importante identify amo na nga kinahanglan ma-test kita, trace, contact tracing ta. Kag ang third nga very important is vaccinate, no. Samtang, ginpayag man sang alkalde nga posible padayuno ng pagpatigayon sang vaccination sa tagsa ka mga barangay sa syudad, agud mas mapalapit sa mga pumuluyo nga nabudlayan sa pagpadulong sa mga vaccination center. Ang aton nga isa nga na istoryahan subong sa barangay officials, gina-finalize pa, no, but with the limited vaccines that we have, we are going to go to the barangay vaccination. Ang obrahon ta nga mapili lang ta pila ka barangay, taga 300 lang ang aton nga i-vaccinate para ang mga tigulang, mga stroke victims, ang mga way nagidgagwa sa balay mabakunahan naton. Sa subong nagapila na ang lokal nga panguluhan sang syudad, kaupod ang nagkalain-lain nga sektor sa Interagency Task Force nga hindi na pagibalik sa ECQ ang quarantine status sang syudad. Ginaulat pa ang desisyon sang national government na tuhoy dire. Divine Singh para sa Level Up Patrol. Pambato sang Iloilo City para sa Miss Universe Philippines 2021 nga si Kesha Pornam Ramachandran ang nagapanghanda na. Isa ka anay basketball player nga nagahampang sa palarong pambansa ang napilian nga mangin opisyal nga tiglawas sang Iloilo City para sa Miss Universe Philippines 2021. Siya si Kesha Pornam Ramachandran, isa ka half Filipina, half Malaysia Indian Ilongga beauty queen. Si Ramachandran naging koronahan sa nakaligad nga tuig bilang Miss Iloilo first runner-up. Gani siya ang ginapoint nga mangin opisyal nga kandidata sang Iloilo City sa MUP 2021. Subong pa lang, all out na ang suporta sa mga Ilonggo pageant enthusiast kag mga abyan sini. Isa sa nagpalabot sang mensahe ang iya malapit nga abyan nga si Ethan Palabrica nga suki man sa mga male pageants. Hi Nag, I just want to say good luck on your Miss Universe Philippines journey. I just wanted to tell you that we are always here and I am always here. I'm only one message away or one call away to help and support you. Don't worry about the bashers and don't worry about the pressures because we got your back. We love you and good luck. Subong palang aktibo na nga ginapatuman ni Kesha ang iya advokasya. Sa unang nga adlaw sa bulan sang Hulyo, nagpatigayon sang isa ka donation drive si Kesha. Kaupod ang mga opisyales sang barangay na Bitazan, La Paz. Si Kesha ang nagbulig panagtag sa mga health kits para sa mga estudyante sang Nabitazan Elementary School kag mga miyembro sang Ati community. Sila man ang naghatag sa mga seeds kag gardening tools para naman sa gulayan volunteers kag mga daan nga bayo kag materyales para sa rug making livelihood program. Sadto pa nangin matunog na ang pangalan ni Ramachandran pag-abot sa mga beauty pageants. Matandaan ini man ang ginkoronahan nga Miss Tourism Queen of the Year sa 50th Mutya ng Pilipinas 2018. Siya ang ginkoronahan man bilang hiyas sang Iloilo sang tuig 2016. Dane Raffles para sa Level Up Patrol.